ang panibagong nga liderato dira sa Electric Cooperative Latsab, Ma'am Malu Paruco. Sang Seneco, Ma'am Malu, how are you? May gabi sa Action Art. Action Art, may gabi man, may gabi sa aton mga tagpanamati. Okay, gid, no? Thank you, gid sining opportunity na makadiscuss naman kita sa Anti-Pilferage Act na ini. Okay. Now tell us, saan ni nag-umpisa kag nung sa una, why niya campaign ang Seneco and this is only now? Naman, can you tell us? Actually, Action Art, ano na siya, dugay na natin nga campaign. Sige na siya, pero kita, subong kita daw nagbasko gid ang kampanya ta. Kaysa last time, wala kita bless sa may maupod na mga military sa police. Ito dala man na sa aton nga layin nga sinala may police power di kita nga upod magpangdakop kita. Okay. So amo na subong kay tungod na may police force kita. So adlaw nagalakat kita kag inspection kita kag nagakampanya kita kag kung may mga tipster kita nga nagahatag sa tips nga may nagapangawas ang kuryente ginapangkatuan naton. So bali ginapatigayon no gina no everyday. Everyday gid everyday na siya halos no Mondays through Fridays sa kundi sa aming mga special operations sila may harapan ang sa ganitong kaisa kung Saturday Sundays basta may mga tips bala sa ila nga may mga kinawatay sa kuryente amo na sa ginakon sa basid di subong Action Art subong pati wala man ang iban wala man pero routinary kita nga ang mga connections sila pang shut up naton. Ma'am, pero when we talk about pilferage sa kuryente, ano ang epekto sini kag subong anong status lamo gid man ina nga cases? Actually, sa nagligid kataas di kaayo sa aton nga pilferage nga assistance loss nato. Na subong daw 11. Kag ino siya assistance loss, kita ni nagabayad, kita ni ang nagakarga, sino kay ginatunga ni naton. Correct. Hindi sa kilat hour use mo, kung dako ang kilat hour use mo, dako man ang ginabayad mo sa pilferage. So, kasi ringon ang nagakadula nga kuryente sa system naton, kita nga mga consumer, kita nga mga honest consumer ang nagakarga sina. Sus, kamakon mo na. Oo, actually kadamo-damo gid Action Art nga nakadakpan nakita ko na sa sagwa sa apprehension ang nag-arrange sa mga apprehension nila. May time sa galilinya ginadati na nagkakaladakpan ina sang pangsangawas pang kuryente. So, kung average ang last year based on the data, mga more or less ang sa apprehension naton kiti especially pandemic to ni gagkuluwa ang mga tao pero may nagkakaladakpan gyapon. Yes, Action Art ni Ara, gid medyo kaladakpan kita although nga sang pag-pandemic medyo hindi gid massive ang aton nga pag pero this time nga the starting January after sang typhoon nagadira-dira gid kita that's why gani nga amo na nakadamo-damo sa kaladakpan naton iban kadalagko pa mga gani mga millions ang grabe ang aton nga sulukton sa ila. Okay. So, ang mga utod natin, dira nga nagapangawas ng kuryente, no? Paray lang gid kamo, kaya ang Seneco, garutinary, gid kag nagamassive subong, so basi maabtan nga kamo naman dira ang makatuan, kag mabalaan, nagtamper kamo sa inya linya. Pero ma'am, bangon nga ti may ara na kita nga kaupod o pulis, no? Nga maging katuwang sining kampanya, bali pagdakop sa imo na nung penalty sini ginakakasan dayon kasang electric meter mo na nung kakatabo sina? Actually, hindi man Action Art ginakakas na siya ang imo nga kung andang pilferage mo kung ano na paagi ginakuha ina siya. Wala man na itas yung ginakuhaan ka din sa kuryente. Ginatagaan ka sa notice kasi to settle sa imo account sa Seneco. Kung hindi ka makasettle sa account mo, that time nga katuan ka kuwaon ang metro mo kakasing di mga linya mo nga wala ka na kuryente. Okay. Kasi nagkatu kasi Seneco actually ang maayo man lang sa aton bala nga kaya ang Seneco is very considerate man. Kung madakpan kaya and you have the bala nang daw bala may ka may intention sa dito to pay kasi na lang kaayo si Seneco nga i-staggered mo lang ang penalty mo tapos ang the rest pwede mo na siya makarga sa imo bill. Amo nakakuan ang Seneco so pwede sa niya ka-arrange siya ang penalty lang na actually ang ila ginapabayad dahil sa consumer. Okay. Amo na isa pero doon may kwanta ang staggered ka na pila ka nakabalayran hindi man bala matamaan ang consumer basta may lang siya na intention to pay lang gid siya. Okay. Pero ang pagpangawat kuryente ang mga miyembro lang gahimo sini o kung may ara iya mga hindi member consumer nga nagahimo?
Actually, ang iban action art, hindi gani sila guro member consumer, naka-apply sa Seneco. Kasi gusto lang sa atong linya sa kuryente sa primary line pa. Pero most gidya na nagkakadakpan sa pangawat sa kuryente, mga member consumer owner gidya. I see. So, because of this campaign, kabalugig ko nga hindi ni maging successful without the help of the consumer members mismo nga maghatag sang tips sa inyo kag public. Ma'am, may panawagan ka sa publiko regarding sa inyo campaign? Okay, so sa aton mga member consumer owners, daw nga nagapamati isubong, kung nagahimo ka mo sila, better nga i-stop nyo na lang na kay madakpan ka mo kadako sa penalty. Kasi ang iban sila gani, guro nag-surrender man, we don't know, no? Basta may nag-surrender man, may nag-give up man. I think nagalinyan, tadaan sa Seneco sa mga nag-surrender, bala? No, medyo nagalinyan, nagagamay na ang aton penalty. But sa aton naman member consumer owners, kung nakabalong ang ilang neighbor or they know someone na nagapangaw sa kuryente, kaya na i-report din na naton kay confidential man na, wala man na naton, ginapabalong sila ang nag-report, and then daw may, sila may premyo, may premyo na sila, action art ang nag-report, oo, may premyo na sila. Okay. Cash incentive na siya o kung ano, iban sa imo balayran? Yes, may cash incentive na siya part ng ginabayad sa penalty, ginatagaan ng aton nga mga fixer na panawag sa ila, negative bala. I So may see. na sila ko amo na action na art. So massive kita subong adlaw-adlaw, I think to kadako gid sang time mo kita sang crew nga gina-assign naton subong sa sa apprehension. But so far, ini siya kalakip ni ma'am. By the way, bago galing aton da nga manager, no? Yes sir, oo, bago acting general manager. Sino ganing ngalan niya siniliwat? Si Sir Ervin Stanley Tikar. Tikar, okay? Sir. Taga Bacolod man ni siya mamalaw? I think so. Oo, may balay mo sa Bacolod. Oo, pero taga may Victor, sa Victor. Kasi doon mo, pero may balay man sa Bacolod. So isa man ni siyang iya program nga ginatutukan subong. Representative na siya from kuano? Action art. Siya man ang ginpadala na dino sa NEA? Actually, siya ang ginto sang NEA because wala kita sang acting general manager po kita OIC. So we find it hard nagpa-approve sa mga importante ba lang nga mga papeles, mga desisyon. Kaya masaka pa ito sa NEA kasi NEA ang mahulog sa desisyon. So amo nang budlay. Pero kung may acting general manager kita, pwede na siya maka-act, maka-approve on behalf sang mga sang Seneco. Kaya kabudlay din. Oo. I see. So si engineer sino to kanina nagligad? Si Engineer Jose Tanyungo ng aton OIC na siya sa Office of the General Manager. Balik siya sa Engineering Department ng manager. Oo. So balik lang to siya sa iya post kay tibangon nga rin na si Sir Tikar. Actually, si Sir Tikar Action Art is temporary man lang na siya because inang makargi kita sa permanent GM, no? So, dun sa open, na siya ang GM kung Seneco since the vacancy sa pagaling pa ni GM Lagarde. So, ipa-open na siya. That's why, while nag-process kita sa mga applicants, sa muna din butangan na sa ngayon sa acting general manager. I see. Sige, on that note, Ma'am Malo, salamat sa time ginatag mo diri sa Action Radio Bacolod. God bless and good night. Actually, thank you, man. God bless and good night. Okay. Thank you sa ating pagpalamati. Salamat, salamat. Action Firing Line.